Karon nga adlaw Sabado pitsa 24 na bulan sang Setyembre tuig 2022. Anano ang mga balita kag isyo nga aton daydayon karon nga adlaw. Mamangkot kita sa mga operator sang small town lottery. Ang inyo kuno mga empleyado wala benepisyo. Ang mga lokal nga traffic enforcer, hindi kamo pwede kuno kakumpiskar sang driver's license. Di nagaluntad ang dihamak nga krimen sa lugar kuno sa diin may casino kag online gambling. Ti pabor natural, wala iya sang kwestiyon nga pabor ginman ang mga opisyal sa barangay nga ipaisol ang eleksyon sang isa ka tuig. Ining aton mga balita kag isyu idulong sa aton sang D3. Radio Philippine Standard Time las 6:34. Kahapon durante sa hearing tambungan ni Senador Rapi Tulfo upod ang Committee Vice Chairman sang Philippine Charity Sweepstakes o kon PCSO Chairman Johnny Cua na paslawan ini siya sa pagsabat sa pamangkot kon bala ang mga empleyado sang small town lottery operators nagahatag man kompensasyon. Hindi lang mga nagapataya nga ni, mga koridor nga ni. Kon bala may ara man nga ginatagaan SSS, PhilHealth, Pag-ibig. Suno sa report, wala. Nagabaton, ining mga koridor, makuton tabi, ining mga koridor sang small town lottery, kon bala matuod ang report nga ini sila. Nagapataya empleyado sang small town lottery sa kadako sang income ang ila sini mga empleyado, wala gid benepisyo. Wala sang SSS, wala sang PhilHealth, wala sang Pag-ibig. Tagaanta sang nagakaigo nga panahon ang mga operator, ining legala nga operator sang small town lottery, magluwas sa illegal kay subong ginapanglagas na ini sila. Pamangkuton ta sila kon ano kamatuod sang report nga ang ila mga empleyado lakip na ang mga koridor. Kon bala, ini sila benepisyado man. Kag bala, ini sila dapat magbaton sang mga benepisyo katulad sang SSS, PhilHealth kag Pag-ibig. Kaya mo ni, ang nagwa sa hearing nga ang mga empleyado, mga koridor et iban pa sang small town lottery wala gid benepisyo. Gali man, aber ipaatag ini kag pamangkuton ta mga operator sang small town lottery. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:36. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Life Extension. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhin, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga
Pagkatapos ng drama, Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iban yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kani amo kamo na ang ginhatag sang ni God. Kuan sa nga mga ayo sa ginabakal silpur ti ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man ya sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta ideya nga makasilpon mo ko ti ko sing ulihi nabatian ang sa aksyon radyo kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic ti amo na ginhalay ko sa katulog gid ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gana nga basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si maintra. Ingko try lang kay basi kaloyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Di amo na guro sir, madamo kay salamat sa inyo nga duha ng mamuna kag Jan Diaz kag sa tanan gina-invite ko lang no. Kabay ka kaloyan si mga Diyos magkadayon ang inyong programa kay hindi lang si Leonagres Laparan ng buligan. Ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyo promo, basi sila naman ang malabagan sa Madason. Kapasalamat ko sa Action Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom. Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o pon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kagiban pagyid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sa Ang porte nga krimen gali, wala kita sang hinalungong nga sa mga lugar sang kasino, lugar sang ginatawag naton online gambling, basta panahor, dira man nagaluntad ang porte nga krimen. Ang report ni Congressman Robert H. Barber, amo ni siyang chairman sang Dangerous Drugs Committee sa Kamara de Representante, din paatag niya nga ang mga krimen nga porte nagakatabo sa mga lugar sa diin ginahiwat ang kasino kag subuman online gambling. Ano nga mga krimen ang nagalunta dira? May ara subong madata nga abduksyon. May mga kasong murder. Galala ang prostitusyon, torture, extortion, kag ining ginatawag bala nga loan shark ngani, kag madamo ang nag-suicide. Porte kuno mo sa mga kasino kung malulon kag mangulam ka, porte daya hindi lang 5 por 6 ang patak sang saka adlaw-adlaw. Porte kuno ang dira sa sulod sang kasino.
basta kuno panahuran dira nagaluntad gid ang puwerte nga krimen. Labi na gid sa pugo nga kalabanan dira kag halos tanan mga Chinese national. Nga amo man gani sila ang nagadaldal kung nga nagakurap ang pila ka mga miyembro kag opisyal sang Bureau of Immigration, bangod ginapasulod sila nga wala dokumento, basta may linikit nga kwarta, go lang, lusot dayon sa Bureau of Immigration. Dira gali, nagatuhaw ang porte nga mga kriminalidad. Kag ang malain, kay mabudlay ini, kay ang mga operator, ihempo sang pugo kag isabong, may ara sila PR campaign. Ginapagwapo ang ila sini nga negosyo. May mga PR sila. Dalagko ang bayad nila gali. Milyon ang ginabayad sa PR para pagwapuhon lang nga kampyon ang isabong, kampyon ang pugo, kampyon ang mga kasino. Pero wala kita kahibalo nga dira gali ang pugad sang kriminalidad. Dapat i-expose ini sa gobyerno. Dapat kung hindi ginman matapla bantayan. Wala kita sang hinalungong. Kaya man ti okay lang mo. Sige lang amak mo nga dako-dako sa ginakaltas ng gobyerno. Alang-alangin na ipasira ang PCSO kay da sa gakwa sa perti nga kwarta, ang pugo perti man, ang isabong bilyon man ang ginakaltas nga buwis sa gobyerno. Ginpasira gani kagamatabat subong daw buksan naman. Dapat ipasiguro sang gobyerno nga safe man ang aton sini mga kauturan kung umintra sila dira. Tisilin nila at your unrest niya mapugusto. Mo na gusto, nagapanahor kada. Pero dira gali nagaluntad ang puwerte nga krimen. Ga-suicide ang iban kay gaputo tikoy. Kung maputo, labi na gila mga Chinese, suicide. Ang mga babae, luwas sa mayo wala kita gasiling ang gapanahor na malain. Pero, dira nagakatabo ang prostitusyon. Dira nagakatabo ang nagkakaguba ang pamilya, kay ang bana kag ang asawa kung kaisa gabinulagay, bangod, tukos kwarta ang dungog sang pila naton ka mga kauturan. Purte nga expose ang nagakatabo. Dira gali ang grabe nga krimen kag subuman ang kahigko sang sosyudad ara sa mga panahuran. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:45. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga trabaho. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan ng mga characters, kag mga eksena sa atong drama komedya, nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari amo na po nang si mama wala di atos sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Amo na would like may ara gid na butang sa module nga search mo tapos bala may ara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang danay. Tapos ano naman, ublaw na daso. Brown na daso singa nga pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulag na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay.
Nang wala ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi so get nila sa akin. Siya Oo. nagtulo sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Nga bala nga isulat ko kung anong imukon. Nga pag sa page, i-like, i-share kana. Tinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw gusto mo ako do ano naman daw gusto ko basta daw hindi ko pa siya ma-expect nga madaog. Wala nga makita sila sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagabati ko kay Fritz Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kumpos na eskwela. Primary kag secondary kam na. For bugtaw. I-record sa ang kinanglanong kapatitikbar ka na. Yung ukaw ko niya. Karoon niya sa umuan kung umanakit. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Yan padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaog ka man ra po tatugan ko balala. Di silingkod sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulo sa iyo mo, kay kayo ano na. Pagdason, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, kisiling ko pasalamatan tagi ng Action Radio. Kaya pag-upin sang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa takpay. Dapat mo ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan nga reporter dira kay kung wala ako nagapamatik kami sa Action Radio, wala kakaabong sa premium sa Action Radio, kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio, maskin gubaon na nga, nakabati ko na. Inga na tanong sa Diyos ang pagubay nga pamati ka, kaya nga mo ito nga pag-abri ko, Fred sa lang, agibaya nga mo ito. Sige. Imunak lang. Dako na bulit siya. Kabulig gid siya kay magamit mo sa module mo di kung sample mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige. Ano pasalamatan ka? Madaming salamat sa iyong action John Diaz sa tanan-tanan nga sa action. Madaming salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano message mo sa iba nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Di basis lason inyong man time nga makaswerte. Makadaog. Makadaog. Ano ang mo kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ano sa akon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver.
Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy Pang, to palala na nasang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Kasi TB na. Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabalaka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo. Gaubo, dugo, kag plemas. Ay, Kamara kag Senado daw luyagid na i-postpone ang eleksyon sa barangay kag iske. Next week, posibilidad. Iduso na sa Senado ang third kag final reading. So, kung sumaka ini sa opisina sang presidente, amo nagilang ina ang paglaom sang aton sini mga kauturan nga luyag madayon ang eleksyon kon hindi pagpirmahan ni Presidente Bongbong Marcos ang pagpaisol sang barangay kag iske nga eleksyon. Amo silingon, amo na lang ina ang pag-asa sang pila naton ka mga opisyal sa barangay nga pila ka mga kandidato nga daw gakalam ng dapa-dapa nga magpapili
sa palaabuton nga Disyembre 5 karon nga tuig kon madayon. Daw medyo magulugalom ang eleksyon sa barangay kag iske. Aksyon Radio Philippine Standard Time lasay 58 standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Eden Aboso. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.